Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga may makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, i-anak nga bugtong nga aton Ginoo. Nangin pananggon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nga nagaling sa mga minatay, umayab sa mga langit nga nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Ikan dito magakaripas sa liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, saging kauptan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Diyos Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit, ilabig na ginamay dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Aton pamalandugon ang mga misteryo sang himaya. Ang nauna nga misteryo sang himaya, ang pagkabanaw sang aton Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen.
Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, gampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, gampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak kag sa Dios Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit. Ilabig na ginamay dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Ulabing puti ang kasing-kasing ni Maria, liso ang mga makasasala. Ay kaduwang misteryosang himaya, ang pagkayab ni Jesus sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanuon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloysang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Pinadayaw ka labi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria nga Iloy sang Dios, gampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Dios Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit, ilabig na ginamay dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Ulabing puti ang kasing-kasing ni Maria, liso ang mga makasasala. Ay katatlo nga misteryo sang himaya, ang pagpanaog sang Espiritu Santo sa mga apostoles. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanuon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, pagdili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Dios Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit, ilabig na ginamay dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Ulabing puti ang kasing-kasing ni Maria, liso ang mga makasasala. Ang ikapat nga misteryo sang himaya, ang pagpadala sang bulahan nga Birhen Maria sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanuon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon,
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Dios Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit, ilabig na gid ang may dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Malabing putli ang kasing-kasing ni Maria, liso ang mga makasasala. Ikalimang nga misteryosong himaya, ang pagpurong sang Beren nga Beren Maria sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, patuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Pangatagan mo kami niyan sing kanuon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga Iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya,
ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan na si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mamakasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria nga iloy sang Dios, ikampo mo kami makasasala, yan kag sa oras ng amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Dios Espiritu Santo, subong sa ginsuguran sa karon sa gihapon, sa tuig sa makatuigan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang mga tanan nga kalag sa langit, ilabig na ginamay dako ang kinanglan sa imo kaluoy. Ulabing putli ang kasing-kasing ni Maria, liso ang mga makasasala. Magimaya ka Reyna, iluy sang kaluoy, inabuhi kinatamis, ginalauman namon. Magimaya ka, nagapangalaba kami simo mga pinanubol nga anak ni Eva. Nagapinakul kami simo, nagabakpo, nagapanangis ning duta nga luwaan. Alamagalang po ilingid mo samon nga mata nga maluluyon. Kag sa ubos ang pagtapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o may nuktugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami o santos iloy sang Diyos, agud mangitakos kami pangatagan sa pinanakta ni si Kristo nga amon Ginoo. Amen. O Diyos, tungod sang kabuhi, kasakit nga matayon, kag pagkabanaw sang imo bugtong anak, ginagaw mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga mga nagaapamalandong, kag nagapangayo sining mga misteryosang santos nga rosaryo ni Santa Maria Virgen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabaton ang iya ginpanaad, agi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Dios Espiritu Santo. Amen.